Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:52. Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:53. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato sini nga makaaksyon tagpalamati suki sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, probinsya sang Gibaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa Kuto, Manabutan sa ato sini broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation Petsa 13. Oy, Friday the 13th. Amo ni ang adlaw kag petsa, siling sang aton nga mga katigulangan inyo gid halungan. Pero mas maayo adlaw-adlaw maghalong. Amo na dang tirada. Kagkaroon ng adlaw sa nagapaabot sweldo 15.30, subong palang pizza 13, sigurado ko nasweldohan na. Kaya ang pizza 15 na to on Domingo, alang-alang mo na sweldo ko sa tao mo si size. Kung 15.30 ang sweldohan na, hindi ba? Ang iba niya gapanweldo, pizza 10, pizza 25, yan. Di sa mga 15.30, mo niya, temprano pa, sweldo na, kay alang-alang ang pizza 15. Ayos! Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Sa kinandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga patrol unit reporters sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipo nila sini nga mga report sa tagsa nila sini ka mga areas of assignment. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas, una na ninyo diri babatian sa pagpakalagad sang inyo para tuntunan. Tagsa kahapon ang ining programa, mangin katimbang manaton, ang aton sininga patrol 2, ang aton sininga crosswind patrol. Magalambiyong naman sa pila kabahin sa Metro Bacolod, agod gabantayan naman naton kagimusuhan ang amat-amat nga pag tunod sang adlaw. Do kada silang sang mga inuras, no? Kapiyar ka mo? Anano nga mga eventualities nga magkanabo diri sa palibot-libot sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, way taman ginapangayo, alerto. Magaresponder, Aksyon, Jan Diaz.
Ibaloon taman karon ang sitwasyon lakas ang trapiko. Back to back sa aton nga piloto, aksyon Nino Bugina. Opdama kita sa aton sining ka mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Ang ato kapagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international, update sa COVID-19, breaking news, flash report. Ginatutukan nina ni Aksyon ang Defensor. Sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinebaya. Kon Biyernes, talos lang kita diri temporaryo. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin, 1 ka oras, 2 minutos nga pagpangalagad. Inyo para tuntunan, Aksyon Report, Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. May mga paggulugalom sa pinakabahin sa aton sining nga probinsya, even sa porsyon sang Bacolod. Sang ugto nagtupa ang Dabulo Basko nga ulan. Gainit pro nga ulan. Amon yang kululbaan. Trangkaso, Puso, Subong. Kululbaan galing ako magtrangkaso kagay. Ang tanan nga sintomas ang COVID-19 ara gid na kasararay sa trangkaso. Kapiyar ka mo, no? Kaya mo nga halong-halong kita. Hindi gid magsulay sa ulan. Ha? Kung kagahon tinanglan ang yubon-yubonan nyo, may taklob. Para nga hindi matunugan. Kasi nasiling ko na nangin uso subong ang trangkaso. Di sa trangkaso, ara ang halos tanan nga sintoma sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ano mga bulo balita diri sa palibot-libot sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental? Nakibot kita sa balita kay nasang aga. Inkonformar sang Department of Health diri sa Western Visayas na may duha na diri ka kaso sang Delta variant diri sa syudad sang Bacolod. Ang isa ari sa Sumag, ang isa ari sa Banago. Ang sa Banago daw 72 anyos ni. Ang sa Sumag abusong pa dito 32 anyos. Di wala nag-usik ang aton sini nga mga opisyal sang syudad sang Bacolod. Ginbando gilayon ni Mayor Bing Lunardia ang sitwasyon kung sarang lockdown ang balay ko sa diin nagpositibo sa Delta variant ang taga-barangay Sumag, same man ang taga-barangay Banago. Amo lang ini ang aton konsuelo kay aton nga mga opisyal ya sa syudad sang Bacolod, very active. Kada wala gid yan nagapabaya sa ilang obligasyon sa amo ni nga sahi sang pandemic subong. Nagpihimo manggilayon sa pamaagi ang barangay kapitan sa Sumag nga si Kapitan Carmona, ang kapitan sa barangay Banago nga si Kapitan Mijares. Ginpabakod subong ang ginatawag nga contact tracing sa sining mga nagpositibo sa Delta variant para nga hindi na maglaton kag makontrol ang paglapta sang sining virus nga mo ni ang masami ginakahadlokan sang halos tanan kedo kadasig lang niya maglapta, kadasig lang niya maglaton. Although ngati ang ining duha nga nagpositibo sa Delta variant asymptomatic, wadaway gani sa ginabatsag sa lawas nila mo. Wala ko kabalo kung ining duha kung nabakunahan na. Kaya muna nga may Delta man o kung wala, ang perminaton diri ginasulit-sulit sa tanan nga mga news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod
Why gi kami nagkulang sa pag-remind as always nga i-sustain ta lang ang ginatawag nga health protocol kag kon may tsansa kag available ang bakuna, magpabakuna na. Una sa balita, una sa aksyon. Magpabakuna now na. Una sa balita, una sa aksyon. Kay inaya, makabulig-bulig depensa sa lawas nyo kung in kaso iguon kamo sang virus. Amo na ngati ang tanan nagabantay kag ang nami ra diri sa aton sa Bacolod kag probinsya kay halos si alerto ang aton nga provincial government, ang aton nga city government. Ang importante diri masundon tagid ang mga health protocol nga ginapatuman sa aton nga gobyerno. Although subong ati ang iso nagsentro subong sa nasyonal ara kay Secretary Duque nga may mga kwarta pa nga daw wala magasto. Kung nagasto daw hindi insakto. Una sa balita, una sa aksyon. Di may mga grupo na panawagan nga dapat mag-resign na si DOH Secretary Duque. Pila ka bilyon to, pila? 6 bilyones pesos. Ang kwarta nga daw wala magasto sang insakto. Ay, oo. Muni nga daw atubang kita sang syado kasakit nga lahog sa kapalaran, bro. May mga tao gadya hindi may kay tanan ha. Way man taga generalize ngara sa gobyerno. Nga daw ang ilay ginalantaw, interest lang nila kag kung paano sila makaganansya. Una sa balita, una sa aksyon. May mga tao ganyan nga mo yan, no? Daw nagapangimpulos bala sa sitwasyon subong sa pungsod sa Pilipinas. Ang ilay kung paano sila makaganit pakadto sa bulsa nila. Akitaya nagahangla tungod sang kapigaduhon subong. Sila ilaya baga pinulumba sila kung paano sila makaganit kamagaginansya. Ay mga animal nga mga tao, bato-bato sa langit ang matamaan, wag lang magalit. Ang magalit may palit. Una sa balita, una sa aksyon. Amo nang dapat nga takos kag dumdumon sa aton nga mga pumuluyo. Kamo nga ara sa gobyerno, abi kayo haman ang serbisyo nyo. Ang pangawat, among ubra nyo. Ang karulo, oy, tawo. Diyan mo na, balikan tayo ng parte sa Delta variant. Dinamit lang kay ato din nga provincial, kag city government, masyado kaktibo. May mga precautionary measures sila dayon, na ginahimo. Siling gali ni Governor Lacson, na mas may pagdublihon ta na ang aton face mask. Kung si Governor Lacson lang pagambalan, pasugtan, para sa yan namin, pagkikudublihon ta face mask ta. After sining nagwa nga report nga, may duwa na din nga taga Bacolod nga nagpositibo sa Delta variant. Diyan mo na, sino ka man, diin ka man, importante ang paghalong. Una sa balita, una sa aksyon. Ang keywords, disiplina, ang kailangan para sa ikaunlad ng bayan para mapalayo kita sa COVID-19. Ayos? Ano mga balita kabantayan dito dugay report gig sa ato sining mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita ni Action Eden Aboso. Sa Kapitolyo Provincial, Governor Lacson ging klaro nga ang bakuna nga gindonar
ginhatag sa A1, A3 priority list samtang ang ginbakal sila ang nagadesisyon kung diin ihatag. Okay. Uy, natural. Ilang desisyon ka sila nagbakal. Bantayan man ang balita gikan sa New Government Center. Dahil unina ni Action Art ay hupon. Special voters registration sa Barangay Bansilingan. Oy, ginkanselar karon nga hapon. Matapos nga ang isa sa mga personnel sang Comelec ay naglain ng matiyag kagin paidalom sa swab test. Kasi trangkaso lang to. Ang balita sa National Department of Health, ginausisang report nga kaso double vaccination. Allah, yung booster shots bla. Grabe ni mga tao no, bla. Himuos kabuhi nila. Presidente Duterte ginbato na ang resignation ni DBM Secretary Abisado. Ang rason ni kuno ni Abisado kung nga nga nag-resign siya sa iya pwesto bilang budget secretary tungod sa hindi mayo nga ikayong lawas. I doubt. Sa piyakabahin cargo ship sa Japan, natungha sa duwa, mga tripulante nga Pinoy, luwas na, napihak, napihak, nagtunga sa duwa, do cake ba? O importante, di mga tripulante nga Pinoy, at least, naluwas. DOH, gimpasiguro nga low risk ang Pilipinas, sining Marburg virus. Oy. Ini kung hindi tani mayo magbantay. Lolinghod ni kuno sa ibula mo. Ang ining Marburg virus. Lolinghod lang ni sa ibula. Ay puwerte nga mga bilidad, no? Sos kadamo lagi sa mga hindi maintindihan subong mga virus nga ginawa. Virus sa sapat nga nag-atake, virus sa tao nga nagapang-atake. Una sa balita, una sa aksyon. Grabe na gid, no? Muna nga siling ta, dublihon tagid ang aton nga paghalong. Aksyon, Radio Philippines Standard Time, alas 5:10 na. Ay kada 6 ang orasan ta. Check-1 sa Aksyon, Jan Diaz. Ato sa liga patrol to, Crosswind Patrol. Kamusta taon tayo paglibot-libot ni Aksyon dyan. By the way, ang salakyan sa syudad bla nga nagpabakuna daw naglibot di sa kaang destinasyon do Libertad South Public Market. But kung damo-damo gimana na bakunahan karon nga hapon dira sa may Libertad South Public Market basi ko nakalaba dira ka nakaligli kag nakakadto dira sa Aksyon dyan. Yari ang observation report sa ato sa patrol. Traffic situation sa syudad sa Bacolod. Jan, mayong hapon Jan. Jan? Daway ka monitor si Janaw? Dawgahang ang iyang linya? Oh, Jan, ara ka na Jan? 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 Janay. Janay ka? Una sa balita, una sa aksyon. Ara na sa? Uy sa kasunod daw, Jan? Yes, Action Rek. Oh, ara ka na? Kaya na pa ko panawag? Ara na? Was-was? Yes, arin ako. Oh, was-was Jan, was-was. Yes, Action Rek. Yes. Go ahead. Nong, tawag binuwat din nong. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:11 na. Na ano nga na, imo tadi karon ang guwat na sini karon kwan, saging nga gisulod sa kwan, sa Luzon kagin pusangan kahalo.
Linupa kini karong guwata sa karon mo. Las 5:12 na. Action Radio Philippine Standard Time. May hapon dira kay Hel Javier. May hapon dira sa imo sa kay Toto Alex Montesa, Ana Sinoro, kay Arin Gabriel. May hapon dira sa inyong kagmayo nga pag-monitor da. Diding alohamento ti suki taniya taga Barangay Antipolo, Banwa sang Pontevedra. Action dyan, may hapon. May nga po, Action Eric, may nga po sa tutunan nga mga ka-action doon na dilataran sa kagina, pero wala problema, na? Anyways, aling kami din sa may mukulukoy na laki, di ka-drive sa motor, na tukaplak sa bagulang, May kontra. kaya naglaing niya pamatsag. Uy, Ang palya, storyahin sa kon, galaing ko nung iya pamatsag, Action Eric, kay Dugol, pinakrogan ng pangdulom, iya pananawan sa nag-drive sa motor. basta ka dugo Alam kay ya. may helmet sa nga suksok, Action Eric, eh. Basta ka dugo ya dyan. Ha? Basta ka dugo ya. At isa pa kinagulo, timala kay Dumiyari, di nagasunod, nurse siya, gadala sa yung pick-up na Very naog good. sa salakyan. Very good, Ang very good. parang, ano, i-check sabi mo nga dugo, no? Magaling yung iba pa, dugo, hindi kay nakabunggo, sunod sa manobela, sa yung ginabareho, nga motorsiklo, Action Eric. Ahay. Dito sa nakabunggo, at yung matulain na tabo, nga alang-alang, ito naman kayo nag-example, nagpundo na sila diri sa may bangga ko rin apet. Oo. Iyan direksyon pa bang gamital, sa gaubrali sa construction, kita ganin amon, may mga bit-bit ulit sa mga lagari, sa ginihigot sa may bulik, dampit, iya sa motor. Ay, kaluluoy. May ginasundan man sa nga pick-up man, Oo. o kung isa ka salakyan man, nakibot ang ginasundan yung nilagapok, katapusan na tumba sa gliyak sa motorsiklo ya, Ay, sus. nga ginamaneho. Tapos, ang pila kami utos, doon na bugtawan sa bala. Oo. Doon nagbalik ko rin animoya, ang balya, doon kindog sa gulpe, ang bala sa'yo, doon nagdulong pananawan ko, sir. Ahay. Tapos, doon kinastorya, di sa kaina, Oo. doon ano lang sa bala ako nanunotabo, doon nakibot, sa bala ko nung kaya pasinsa. Doon na dula siguro sa kaglingon niya kadali. May mga instances kung Oo. dyan ka katabo. Dyan mga, kung saan di ba paktar, na gulpi lang nga daw, ba't lang daw, labay lang bla, pero segundo, sana kung daw, mga dasig-dasig laga mo na sarakyan mo kadala ka na, laban ka sa aksidente, gid. Ganit, kamar kanya, ang bala sa iya, dir kay na, nga kung kailangan matsakin, dyan ay magtayo yun na lakat, no? Kay basit lang, wala pag napayo. Along the way, ano tabo, especially kung lapad ang talang, kaya dahil madalagan sa iba na. Oo. Delikado ang sunerek. Kaya ang balde niya, itong gipaigan sa anay, painom minit, kahit para dumabulog na ano, sa bla, pawan sa. Basi ko ginhampak ako sa malaking nga hangin. Gani, ang mo pa ginaguro, kaya nagpanglapsi sa kadaan. Ay, sus. Kapoy guro si Manong, kaya ba niya, agapos ko na nakalin mo. Kapoy o basi gutom mo mala dyan ako? Isa pa ginat, kaya ba na nakakaon, sa galing kainap ako na sa udto. Kaya nuras ng iblaw. Oo. Nagkaroon ba na nag-overtime sa kikidamo, sa ginatala puso. May edad na eh. Kaya mga mga kasama kayo na mga 47 years old siya. Hubin pa. Dali ano sa nga duko sa blaga, yung sa duko lang na yung pahuway action direct. Ahay. Amo nang subong nga mga tinion, ready siya, nag-standby sa kilid sandalan, gaulat, kaya may mag-umuma, madisiya ang mga residente dito sa lugar. Tapos sa ibang yung mga tayo, nagpundo hanay, nagbulig sila binang nagkasunod sa iya, kaya ginasundan. Hindi na gano'n mato ang nabungguan niya, nga okay lang, no? Okay lang kay ti, away man to gamay naman tong gas-gas. Importante safe ta, no? Pero kaya ang helmet, diba, suksok ya, tiway sa natamaan, ilang itong bibig nga daw nagpilasan. Pilasan niya bibig kay nakabunggo, sa may manobela, action ni Reka. Jesus. And then, pagkabunggo, matulad tumbasa, no? Naman sa iba na, itong mga ka-action, kung nagamaneho, bla? Sa salakyan, dapat doon, nga yara sa kondisyon, kasi hindi na ito pakta na lakas ng panahon. Kung naglakad ka sa dala, no? Action ni Reka, no? Mas mayroon nga kondisyon, yung mga kalawasan, kondisyon, manimot sa lakyan. Gani? No, kay para malikawan sa nanumang aksidente. Anyway, wala man nagtugas ng traffic ko, Dito isa baga metal, kay nakahalin man gila yun, kung papayagad man ilang sa lakyan. Kung mga residente, di reaction erek, no? Kung nakita nga ninason dire, tayo yun na ang lakat ng traffic ko sa area mismo. Sa bangga metal. Natong direksyon niya, pa, kita pa NGC nga portion. Kapuli na.
papuli na. Saya ito puli na kami kita balik kami din sa may sa NGC. Nga direksyon subong nga hapon. Jutay namin sa lakyan diri wala masyado sakyan. Okay. Nga nagalabay pero kadi besa birnes ya ekspektaron mo gini ha. Kasi nung balik, di naman lakyan ang sinarek sa mga dalanon. Di mismo sa syudad sa Bacolod. Ari kami lapit sa may sa may Lopez East na karon nga hapon paglabay namon dito diri sa pa lang damo diri construction damo di mga sakyan nagasinumbalik subong hapon diri goroy para ka pinunsok sa may Burgos Circumference Road. Pero sa mga ka-action block morito naman kay nasa Bitaw namin nilagyan kasi may homesite sila masyado sa lakyan ligwadri so kung na mo direksyon of Fortune Town ka kung private na yung ginadala siguro pinaka-advisable dra ka na nalabay sa may homesite hindi naman ito diba na avenue bra para dire-diretso yung mga biyahe action Eric no? Eric sa mga ka-action presyo sang gatong ang diesel kung crudo 43 pesos 25 centavos yapon pinakabarato nga crudo ina no samtang ang presyo naman sang gasolina naghamboy 55 pesos and 60 centavos pinakamahal para sa 56 pesos mga kaksyon may rollback rin sa Martes pero do kasakit yapon ng tawo ng presyo sang gatong medyo mahal-mahal sa yapon no. Ato bala ang mention ang direct. Dali kita hold the line please kay may pasudlo lang ko duwa importante kay standby action dyan standby para pasudlo ko ng duwa balik ka ko dugay standby dyan. Walang Dyan di, action dyan, please come back. Yes, action Eric sa lingko na presyo diri sang gasolina subong nasa 53 pesos tuptop sa 57 to 58 pesos mga kaksyon bisan pa may rollback na ini pero mas-amat ko na kung tayo yun nga rollback ang buwing sang presyo sang gasolina damo gini ang malipay kaya di manubunubo presyo sang gatong dari mismo sa may syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Atong ginuno mo bala kaina ato ang vaccine extra update lang ato to sila ang last nga stop area sang Burgos Public Market. Ito sila kaina ato rin si Police Major Sunday Batadlan naka on standby nagabantay action Eric no? So pa man ang pinaka-sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod. Rekta sa Bacolod taglibot sa Bacolod Action Sandy as well as sa action sa Bacolod Action Radio. Sa balita, sa aksyon. Salamat kay Action dyan Diaz, ga off and on medyo ang sigdal Action dyan, kay matsyag ko na pa yun na niya lang tingog mo. Ga katol ko tunla niya. O gumi lang kakuan, ka luya. Kinaway na ka panunot bla, walaan mo gid. Balikan na karon sa Action dyan Diaz. Pag may time, ano tipo na sila action balita, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:21 na. May hapon nila kay Toto Malulot. Sa kay Angel Rico Puerto, dira sa may Woodside 1, sa Barangay Alihis. Si Juani Mela Raganeo, si Ligue Villares Achivar. Monitor may hapon nila kay Ramon kay Lucky, kay Kyle, kay Bimbim at Chivar. Family, happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Salamat gid kay Colleen Tacloban dira sa Dumaguete, kay Toto Amadura Dua Jr. da. Nga po dira kay Toto Amadura Dua Jr. Happy birthday belated yung subong ni birthday ni paring Roger Montalvo. Pare happy birthday kay paring Roger Montalvo.
birthday gid subong mga tsakukon kahapon eh. May hapon nila kay Kawad Arsenio Pitisa San Victoria sa halina kay Nono Miravalles. Kay Maninoy Maing dira kay Maninay sa reservasyon may hapon. May hapon dira sa pamilya ni Sir Jigs. Ang pamilya ni Sir Jigs gakuan man ga monitor man sa atong siningapag pangalagad karon nga hapon. Sa kay Joshua Christopher Vilasda mayong hapon gid. Toto Joshua Christopher Vilas dira sa Hinigaran. Kamusta lang Hinigaran Toto Joshua? Magabalik ang iyo siliga para tuturang pagbalik naton report ni aksyon na idinaboso kag aksyon ay tayupon. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Dati tumakaming apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rain. Say everyone, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya siyang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo diri sa Action si manager, suportado dito tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako ganito. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga Ang balita
Balita Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa itong pagpalakad, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:31 na. May hapon nila kay Manang Sonia de la Torre Delgado, kay Barrioga Ray, dila sa Pandano DSB, Melben Piñapelta may hapon na. Kay Noong Nagrabante, dila si Mamaylan may hapon man. Kay Joy Abayon Sueco, ara siya ka monitor sa atong siningapag pangalagad. Mr. and Mrs. Lowedi Paula and the family sa mga Dungganon boys da. Ka-monitor gisaton si Toto Rosbio kag si Madam Roda, ang apoy nga si Sean kag si Nanay Bibi sang Barangay Paloma, Banwa sang Valladolid. Wow, naga-monitor gisaton. Salamat kid kami hapon dira sa mga taga-Barangay Paloma, Banwa sang Valladolid. Sige, check na mga report na gikan sa ato siring mga patrol layon at reporters. Una-unta report gikan sa Kapitolyo Provincial. Governor Lacson ginklaro nga ang bakuna nga gindonar ginahatag sa A1, A3 priority list. Samtang ang ginabakal sila, kung ginabakal sila ang nagadesisyon kung diin nila na ipanghatag. Ari si Action Eden Aboso sa report. Line number 2, Action Eden, may hapon, please come in. Aksyon na Eric din klaro ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga ang tanan nga bakuna nga ginadonar ang ginahatag sa A1 tugtog A3 nga sa priority list. Sunod kay Lacson, amat-amat na nga ginpanagtag sa mga local government units ang 1,070 ka vials ng US-made vaccine nga Moderna. Ginpahayag naman ni Lacson nga kung makita sa ila data nga nag-umpisa na sila sa pagbakuna ng A4, inibangod nag-abot na ang kapin 3,000 ka AstraZeneca vaccines biging bakal sa Kapitolyo. Sunod kay Lacson, ang local LGU na ang magdesisyon kung kay sino ihatag ang mga bakuna nga ilagin bakal, samtang ginapasunod naman ang ginabakunahan kung ang supply ng COVID-19 vaccines ang gikan sa gobyerno national. Pamatian natin si Governor Eugenio Lacson. Any vaccine that is donated up to 80 lang yun. Ang A4 atong AstraZeneca na din bakal na ako. Since ato na iyati pag gusto kami na kung sinong bakunahan nato sa jutay pa na nag-abot. Sa jutay kita nag-abot. We ordered for 50,000 individuals. Ang nag-abot I think is only good for 3,000. Kabayan ng Action Director sa pagpahayag man ni Governor o kung Action Director pahayag ni Governor Lacson. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita. Salamat kay Action Eden Aboso. More information gikan sa ato siring nga Kapitolyo Provincial nga report. Bantayan karon sa pagpagalaga sa Action Firing Line with Action Brian Morden. May hapon nila kay Jane Hisolgon and family. Kamusta nila sa classmate ko, Romel Pagsubiron. Si Rowel, si Roma, dira sa Purok Isla, Barangay Pidamontiga, monitor gid sa aton. Salamat gid. Sa kay ko ni Laparan, ginatami lang mga Laparan pamilya dira sa DSB. Monitor gid sa aton sila nga pangalagad karon nga hapon. Halin sa report ni Action Eden Aboso, sa Luanta ang report gikan sa New Government Center NGC. Report ni Action Artay Hupon, ining parte pala sa special voters registration, no? Nga ara dira ginpatigayon sa may area sa Barangay Mansilingan ay gin-cancelar karong hapon kay ang report isa sa mga personnel nila sang Comelec daw naglain ng pamatsyag kag ginpaydalom sa swab test, no? Ari sa Action Art tayo po sa number 3 sa report. Action Art, may hapon. Yes, correct ka na, Action Eric. Why madayon? Actually, nag-umpisa na sila kaina sa aga. Oo. Dason, why nagiging sige kay isa sa mga personnel ni Atty. Katrina Kanya naglain ng pamatsyag kag daw sintomas ang COVID la. Ay sus. Oo, hindi man na pwede nga i-compromise sa Action Art ang mga makadtutong for special registration mo, kundi ang schedule ni Kuntani today, special niya nga gin-request sa Comelec, bali may exclusive din nga group nga mo ni sila ang natalana nga Kuntani ipatigayunan sa voters registration. Okay. So, siling din ni Atty. Kanya, so matabo sila ni Action Art possibly by September ni, kung anong tanianay,
kay white na ni subong, kulaton talang anay ang September kag ang iya instruction actioneric sa iya sining office nga ipa-swab test ginayon atong iya sining tawo. Di while ginahulat gani sining ang results adto bisan ang ila sining schedule buwas kung taning adlaw may mall registration pa sila mo. Okay. Di siling niya hindi talaga na pag dayon na buwas kay niya kabudlay kung hinali karon nga magwa to ding positive why malaton gila pa kayo kundi naglain pa actioneric another contact tracing na naman. Siling niya ti kabay pamaintinan ini sa public in fact siling niya kapila na nga schedule kung tani ti siling niya pero mas mayo nga safe than never siling niya ni kanya. So siling niya ang results ng swab test kaya ila ginapaabot either today or buwas magagawa. Okay. Amo na magadetermine maka sa masunod nila nga mga voters education nga schedule action na Eric. Di siya why man siya actually nakapunto kayo na lain mga timang yung padala niya dito pero siling niya lang taon tanan okay i-check pa ba na mo kung bala may mga close contact sa ilaga, siling niya nabudlay naman na ang quarantine bra na requirement kaya kinanglanti medyo tinwerkaan na yun kundi yung quarantine facility in kaso away maginapangayo kabay pa siling nga hindi na mag-positive sa COVID-19 ang iya personnel. Aring confirmation action Eric ni Attorney Katrina Kanya. Nag-ano lang kita, nag-start kadali, tapos nakabaton kita sang tawag kita natin ka anamon ka upod. Galain ang pamatsyag and nagpa-schedule for swab. So, nag-pull out kami. Nag-cancel kami sa amang registration sa Mansilingan. Nag-schedule natin sila by September na siguro. And ang aton nga SM man sa buwas, nga supposedly sa satellite registration, canceled naman. It will depend on the result of the swab test. Kung mag-negative, so well and good. Pero kung mag-positive siya sa COVID-19 na test, mayroon naman kita nga patigayuno naman nga nga quarantine naman. So may possibility naman nga ma-suspend ang aton nga mga registration. Amo na ang problema action Eric sulong kay Attorney Katrina Kanya kay siling niya mga schedule namon sa uli base kon delay na naman bangod sang requirements nga quarantine sa amon mga personnel. So hulaton nila kung ano mga results yun kad kabay pang hindi lang kung tani no bangin positive ang results sang swab test sa iya sining personnel. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Art Tayhu, puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa balita, sa aksyon. Salamat kin Action Art. Huwag mo nang budlay ko isa kay may isa lang nga maglain matsyag daw. Ito ginatagaliog ka kati. Kung dabo ka mo na nagtininipon dati. Ang tanan na nga nagtipon. Madala ginas contact tracing. Ay, so muna ikabudlay sa mo sa sitwasyon. Nga po nila kay Maria Teresa Hofelenya kag kay Arman Regalado da nga monitor gid sa aton. Ang dugang sila nga mga information kag ibal pagid nga mga balita update gikan sa New Government Center. Bantayan ko sa report ni Action Art sa Action Firing Line. May nga po nila sa kay Manjo Arnejo da. Kay Elizabeth Malaka gamala da may hapon. Kay Ronald Visera da no ginatamyo na da sa San Agustin Romblon asawa yang si Juliet sa Est Home 3 sa kay Athea Kim Irimanda mayong hapon Mary Grace Season kay Toto Elmer Regulada no mayong hapon dira kag mailang nga pag monitor sa kay Elizabeth Malaka Gamala Danilo JR Lasagas sa kay Emmy Esmeralda Dolido, Rofino Ira Gabino, Bea Jonatanda and family, happy listening. Kay Martina Lilinda kay Bernadette Lacson. Anabel Amuyot, mayang hapon, Yet Roa, sa Barangay 5, Merlita Gonzales, kami na sa tatay Eduardo Garaygay, kag Los Real Garaygay, dira sa Magbalyo, Kabangkalan. Emma Alquila Kelmstorm, dira sa Sweden, may hapon, kay Jose Mongcal Torilla. Juliet Lipo Poseno, may hapon, kay Chris Balina,
sa kay Noami Jimenez, Ricky Fernandez dira sa Taguig naga-monitor man sa ato, no? Salamat gid kay Janice Lawos da. Dan L. Josana watching from Cebu, pamilya Gali gilit kag Josana sa Don Salvador ginatamya lang wa. Oy, kay Manong Bobby Muñoz sa Talisay. Nang Bobby Muñoz, may hapon dira sa Mos Talisay. Musta ang panahon? Great ko lang miga kung kagawad si Paday. Happy birthday today. Sa akong sister Rowena Locsin na Opiana, happy birthday man. Alin na kay Josepina Locsin Hinirota. Alin Louie Himoteyada mayong hapon gid sa Linawon Kawayan. Mga pamilya Hidlayan da. Monitor gid sa ato, no? Milili Oligo dira sa Tangob mayong hapon gid. Rodrigo Cañedo sa kay Dan El Josana mayong hapon dira. Rochelle Fulgencio Susana sa kay Joan Juarez Kiatson naga-monitor gid sa kay GBL Luntayaw da mayong hapon dira, no? Kay Juliet Militado Patrimonio monitor gid sa ato, no? Si Camila Corfin gani ara man, no? O Malumina mayong hapon dira sino kag mayo lang ang pag-monitor, no? Kay Connie Dormitorio da. Connie Dormitorio may hapon gid, no? Sige, mabalik kita. Dugang ang aton ng aksyon balita pagkatapos lang sang aton importante dugang pa nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Responsable at ang balita, kabayan na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Balik diri sa ito papalagad may hapon dira kay Merly Gonzaga, kay Ramel Dumalay, dira sa barangay Igmayaan, Banwa Sang Don, Salvador Benedicto. Connie Dormitorio, happy listening. Kay Gemma Amar Morales da sa La Carlota City, happy listening. Kay Jirel Gadudo, mayong hapon kay Jirel Gadudo, no? Kay Nonoy Manggubat dira sa Robilio Taxi. Kag sa mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, mga taxi driver taga monitor may hapon gid. Kag mayo lang ang pagpamati diri sa inyo para tuntunan. Balik katabi si Action John Diaz sa Patrol 2 sa natipon niya sining nga mga action balita. Gamay-gamay nang gyapon diri ang turnout sa aton nga COVID cases diri sa Bacolod, no? Do ika ang may pinakadamo diri probinsya sang Aklan, no? Grabe ang pagtimbuok sang probinsya ng Aklan, no? Ang
Ang bago lang nga kaso subong to ini adlaw lang 243, insundan sa Iloilo Province 195, ang Antique 134, ang probinsya sang Capiz 76, ang Bacolod City 35 na lang, Guimaras 33, Negros Occidental 30. Ang bago ganyo cases aktibo sa virus COVID-19 sa Western Visayas as of today 10,260. Pero ang COVID-19 cases sa Bilog Western Visayas naglabot na sa 92,574 ang na-record sang DOH diri sa Western Visayas. Si Moises Mar Saligan iga monitor man sa ato, no? Siling niya, asalamu, alaikum, Action Radio Bacolod, musta lang kay Colin. Ayos, salamat gid. Ari na si Action Jan, no? Matiantay sa tipon mga maksa balita karon ngapon. Action Jan, please come back. Action Eric, nagpanumdum dari si Barangay Banago Punong Barangay. Ricky Mijares sa mga pumuluyo sa barangay mismo nga along kag hindi magpanik bisan pa nga may na-record ang isa ka kaso sa Delta variant sa ilang mismo nga barangay. Sa interview kay Kapitan Mijares gintayag sini nga naka-isolate na ining 71 anyos nga lalaki nga nagpositibo sa Delta variant sa COVID-19 kaupod ang anom niya ka membro sang pamilya. Sunog kay Mijares kay ina sang aga aging katuan ini sa Bacolod Emergency Operations Center kagang mga barangay health emergency response team ako ng Bihart Action na Eric ginadigto ang kinsekyan ang lugar ginapaidalom sa interview good may baluan kung sino mga close contact sining na pamilya mismo and then ginapaidalom sila sa swab test Action Eric. Ako rin sa iya ginalauman nga subong agad iman magagwa gilayon ang resulta sa swab test ang 7 ka mga individual kalakip na ining nagpositibo sa COVID-19 Delta variant kay para mahibaluan man sang EOC ang mga masunod nga tikang ilaga pagimuon pero tiyang contact tracing nagpadayon na sige na and then identify na sila. Ako dito kay Mijares ang mayo sinidiri kay ang nagpositibo sa Delta variant Action Eric 71 anyos ini sa lalaki wala ni sa gagwa o kung wala na sa galagaw bala ara lang sa ilang balay dala sa isa ka subdivision sa barangay Banago. Naka-lockdown subong inabalay, may nagabantay nga tanod para masiguro nga ni isa sa ilaw wala may magpasaway kag wala may magwa sila mismo nga puluyan. Yari si Barangay Kapitan Ricky Mijares sa aton mismong interview. Nagpaswab sa way back July 15. Tapos, naging quarantine sa isang tingin na ako na hotel sa Bacolod. Pagkatapos siya po nandito po siya. Kaya naman siya. Mayroon po rin mabuti tapos nakagawa siya at hindi naman natin ito na sa mga nakita na sa niya. Kahit may pantara may day Okay. Tapos, kasi buwan ka na sa biyo, Actually, kamatihan si Barangay Kapitan Ricky Mijares ang Barangay Banago may angot sinidri. So, subong ginaobrada na nila ang Barangay Kapitan ang sa ibang mga residente kaya may mga uring-uring kung ano matabo. Balakso na reka. Pero kung dito sa iya, wala sang ibang mga activities subong ko na plano as is for now. Pero gina-make sure lang nila nga nagka-COVID-19 Delta variant na raya, ina-exido, stricto, nagka-isolate sila para hindi na maglaton pa sa iban. Yes. So, manambalya, wala dapat sa ipanik ang mga residente nila. Pero kinalanin mo mag-extra pagid sa paghalong action, Eric. Correct. Sa total mga kaso, sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian natin sa gihapon pinakabalakan, pabakuro ng
sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So napagtala sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon, John Diaz. Ang dugal silang ama report. Na tipo na aksyon dyan, bantayan nyo karuna. Sa aksyon, firing 9, aksyon Brian Morden. Ang muna gusto ng amba ni Kapitan Mijares sa barangay Banago, hindi lang ka mo magpanik da. Kung mo nga may arat na sa barangay nyo nga nagpositive sa Delta variant, huwag ka mo dapat ipanik. Ang importante lang da sa inyo, maghalong lang. Ang importante da, huwag ka mo dapat ikapanik da. Say man na sa barangay Sumag, sa mga katupad balay na wala sa nagpositive da, hindi ka mo magkabalaka, hindi ka mo magpanik. Ang importante da, disiplinahon yung kagalingon nyo, sundon yung mga health protocol, kag maghalong lang kita. Kung da ang liyabi sa tanan, hindi niya siling nga granada kapag wasaag, ang kutob sa malambutan niya, makalapilasan man. Ang importante di ang paghalong. Hindi na tahala kagwa-guwa na sa balay ta kung hindi giman importante. Muna tayong importante nga isa man sa inyo nga dapat sundon. Kita mo ang mga biktima gani nga may variant gani niya nga nagpositive. Huwag man lang gani gidya masyado gidya ginapatsag sa lawas nila. Asymptomatic mo. Muna nga hindi lang kita magsalig, ha? May nga pon dira kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Kamusta ka da, Sir Edwin Pineda? Sa New Jersey, si Bing Espanyola, ginatamya yun lang si Kapitan Ricky Mijares, kaya kasi Manwa. Ngayong hapon lang kung si mo Kap Ricky Mijares. Alin si mo kasi Manwa nga si Bing Espanyola. Hanggang monitor gisato, no? Si Maninay Senchamorph, si Maymay Kagaloy Bibidorda, kamusta da? Sa Rosario Heights, sa Division. Kapitan Madeline Diaz, tara kay Pareta Jonathan Diaz sa Barangay 18. Sa mga taga-Barangay 18 da, may hapon kita sa inyo, ha? Pag sa mga kapolisa sa station number 2, ka-monitor sa aton. Kapanguna ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Kay SPO3, kung SPO1 ako SPO3. At Kirilyo da, ka-monitor kita sa aton, no? Ito, bench da, salvation nga monitor. Kaya gusto ko pa, tsimpo ko lang alang na. May hapon nila kay Madam Iboni Butser. Wow, naging agaw pa sa Madam Iboni Butser sang Germany. Ga monitor gid sa atong sininga pagpangalagad. Ara siya, ga monitor gid sa aton, no? Wadi kita panahon sa Tabalagat Action Report after an edition, Biyernes ka presentation. Magatakop ini temporaryo, balik ini buwas. Ato sa lima patrola unit reporters in action kapalagay ko nga po Action John Diaz, Action Artay Hupon, Action Eden Naboso. Ang pilotos patrol 30 si Action Ninyo Bugina. News 30 Action and Defensor as always. Ato nga technical partner sa studio A, broadcast engineer Nelmar Badera. Back up diri sa atong IT expert si Sir El Rey Dotilios. Kondisyon si Sir El Rey Dotilios. Boss Parilito Tagalog, nagpahabol pa o. May nga po dira sa pamilya Ulaybar, Midel, Sintones, Tapalog, family compound ni Glin sila. Ini Parilito Tagalog, monitor gid sa aton. Salamat kita sa inyo. Sa aton nga technical partner dito sa transmitter, si broadcast engineer, chief engineer Noel Piñala. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinavaya, talos lako diri temporaryos program niya, pero kita karon niya alas 10 hasta alas 11, Action Night Patrol program. Ako naman si Action Eric Pagbanwa, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!